The President confers the Pafio Pamana ng Pilipino Award to Mr. Larry E. Carumba, Saudi Arabia and Victoria City, Negros Occidental, for his achievement in the visual arts that earned respect and admiration for Filipino talent from the Saudi Arabian art community and created a positive image for overseas Filipino workers in the Middle East. Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Paagi sa pagpanikasog ni Radyoman Patrick Bucabal, isa kadungog sang aton palatuntunan nga sa simana nga ini magapalayag kita sang matuod-tuod nga kabuhi sang isa ka overseas Filipino worker sa diin kaupod sa sobra 500 ka mga Filipinos sa ginpatigayon nga Presidential Awards for Filipino Individuals and Organization Overseas. Siya ang nagaisahanon nga negrense nga nakabaton sang Presidential Award sa patag sang Visual Arts. Kagin sabitan sang medalya sang aton halangdon nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Magluwas sa sini nga award, may madamo pa siya sang naangkon nga mga major kag achievements awards. Siya si Mr. Larry Carumba. Si Sir Larry Carumba, tumandok sadto sa banwas sang Victorias nga subong, isa na ka syudad diri sa Negros Occidental. Si Sir Larry, ikaduha nga lalaki sa apat ka magbutod. Lalaki ang iya magulang kag may duha siya ka mga manghod nga mga babayi. Ang amay ni Sir Larry, isa ka welder sa Central, kag ang iya iloy isa lamang ka plain housewife. Sa bata sadto nga panghuna-huna ni Sir Larry, bangod nagmuklat sa pigado nga kabuhi, hindi malikawan nga maghandom ang isa ka bata sang pangabuhi nga hamungaya. Pareho sang iya makita sa mga tao nga may maayo sang pangabuhi. Apang si Sir Larry, may espesyal nga huyog. Kag ina, amo ang magatipan sa mga kabulakan sa ila hardin. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, updi ninyo kami sa pag-usoy sang kabuhi ni Sir Larry kung paano siya nagmadinalagon sa karon, apisar sang madamo nga pagpanghangkat sa iya sang kabuhi. Ang iya kasaysayan aton tiguluhan, Root Flight, nga buot silingon, direkta nga nagakombinar sang ideya nga bisan nagtimbuok ang iya talento, apang nagpabilin nga ng gamot sa iya huna-huna, ang iya pinalangga sadto nga hardin sang kabulakan. Diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo! Abi, dasigan ninyong pagkaon. Adlaw na ho. Malate ka mo karon sa flag ceremony. Mauna na lang ako, ha? Ay. Do ka jutay pa man lang sa nakaon mo, tay. Tapos ka na. Busog na ako. Hindi ako gusto nga malit sobra eh. Mga anak, ang pag-eskwela ninyo, ha? Ay, nay, ikaw na bahala sa mga bata ta, ha? Amo na ako. Nabatian ninyo si tatay ninyo. Kayuhan ninyo pag-eskwela, ha? Pagtuon ka mo sa maayo. Kaysa pila ka adlaw amo ray nang masaligan ninyo nga makabatak sa aton. Man, pigado lang kita. Nagatuto man kami, nay. Tapos ako na yan. Larry, Inday Girly, Ninilini, dasigan nyo na. Madungan kita lakat nga apat sa eskwelahan. Okay na ko, Nong. Ta, dali na ka mo. Lakat na ta. Nay, wala kami dabalon para sa recess. Abi, hinugay na ka mo pangayo. Kay balo nagid ka mga apat ka mga estudyante, pro. Nakapamahaw naman ka mo. Hindi na ka mo sinapagutumon, hasta nga makapauli ka mo diri sa balay. Madiga mo man ako sang temprano, agad nga pag-abot ninyo diri, makakaon dayon ka mo. Ta, lakat na tani Gusto man si nanay. Pigado lang kita. Gani hindi kita dapat magusar. Kay si tatay lang daan ang nagaobra. Si nanay ari lang diri sa balay. Ang importante, amo nga nag-eskwela kita. Sige na lang gani. Ta, lakat na ta mga utod ko. Bye-bye, nay. Nay, Malakat na bye-bye, kami. malakat na kami. Paghalong ka mo sa dalan mga anak ko.
ma'am. Okay, class. For those who are finished copying the assignments from the blackboard, you may take your snacks now. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am! Ay, ang ako niya mga classmates. Mansikuha lang sila sa ila snack, makaon. Ako ya. Gusto lang magtulok-tulok. Kay ti, wala ko ya balon. Mahulat na lang ko yan kung magbiliwat Ako magklase naman liwat sa amon si ma'am. Ay, bawa. Mga namin sila mga balon, no? balon ba? Larry, wala kaya balon? Wala. Okay lang ko, Wala man ko ginagutom. Sa balay lang ko karon makaon pag abot ko. Wow! Kanamit sa ngapol, ngigin pa balon sa ako ni mama. Katamis, kahagpok pa. Ikaw ya, apple ang balon mo? Ako niya, ari ay, oo, na, grapes. Oh, wow. Kanami siguro sang sabor sang nakaon nga Namit. apple kag ubas mo. Tani, gusto ko man tani nga magkaon sina. O galing. Hindi makasarang magbakal sina si nanay para sa amon. Sano pa yan kami sina makasarang magbakal man. Agod nga makakaon man kami sang amo sina sang ginakaon nila. Hello, Nay. Ari na ko. Ay, abang maayo kay nakaabot ka na, Larry. Kadamos ang ulubrahon ta. Ay, nak, abi, ibutang na to ang things mo sa sulod ha kang mag-ilis ka. Pagkatapos, pwede maniligas ang palibot ha, kag mamunyag sa aton mga tanom. Mahimo sambi ako sang aton pala niya po nun eh. No problem, Nay. Ako nang bahala sang aton hardin, ha? Sige, anak. Wala makahibalo si nanay. Nga may ginpuknit naman ako nga tanong sa nagyan ko kaina. Gintago ko lang sa bag ko. Agod nga wala sa may makakita. Kay idugang ko inatisok. Excited na ako nga makita siya nga mamuhi. Kag maghatag sa akon sang iya bulak. Excited na ako. Ala na ha. Napasa ko na kamutanan ha. Was, piho ko. Pagbugtaw ko kag pagtanaw sa inyo. Nagaglow na ka mo, ha? Kay patod ko, malipay gid ako sina. Ay, husto, pagbugtaw ko ba sa aga, bunyagan ta ka muliwat. Sa sina, madala bunyag ang bag-o ko tiso ka bulak. Hindi ka mo magkabalaka, ha? Hindi kita ko makapoy sa pagbunyag sa inyo. Man, gusto ko makita ang mga dahon ninyo ganagalash. Kag ang mga flowering plants, gusto ko makita nga nagapamukadkad ang inyong mga bulak. Ay! Abaw! Hala! Gulpi lang may naghugpa nga pispis sa sangasang kahoy sa malapit na bulak ho. Hala, abaw! Haloy! Nagapadayaw gid ang pispis ho. Hala, wala lang siya makita nga ari agudri ho. Ay, wow! Perfect! Ang iya nga posisyon samtang nagahulon sa sanga. Hala ka namin saya tulukon. Hala ka namin kaya picturean, Siguro kung na-frame ka, perfect ang itulukon. Ayun lang ka! Good morning, mga flowers namon! Oh, di ba? Sa nasiling ko na kahapon sa inyo, aga pa ako subong mabugtaw. Kay bunyagan ta ka mo. Agod nga mabugnawan ka mo, aga pa. Kag syempre... Oh, hala! Butterfly? Hala, may nagalupad-lupad nga butterfly sa akon mga bulak. My God! Hala ko namin siya lang tawon, no? Sige lang, pabayaan ko lang siya. Para pagidong isa ho? Hala, kaglain naman ang iya kulor. Hala, my God, sari-sari. Hala, wow, kanamin sa feeling ko siningaga. My God! Nalipagin ako magtulog sa akon mga tanong nga ginalupad-luparan sa mga alibangbang. Hala, wala lang ko siguro makatulupangod na may ulod galit diri sa amon bulak ang nangin butterfly na subong. Pero, may kinadumtangin ko pala nga tanong nga magyan ko pa eskwilahan mo. Na kung hindi ko yan maangkon, maagigig ko guro. Sige lang. May oras kina siya. Mabantay ako sang husto nga tsimpo. Kinahanglan, magusnit kung ito ang tanong nga to. Itanong ko siya diri sa amon hardin.
Larry sa mga bulak, kag nanamian siya sa mga pispis kag alibangbang nga nagadapo sa iyang mga tanong. Ano ang manginlabot sini sa iya palaabuton? Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni Sir Larry nga aton gintiguluhan. Route Flight, diri sa aton palatuntunan. Dabu-dabu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.